Sa piyak sang pagtingwas ng LGU nga mahawana ng mga dalanon sa coastal areas ng distrito sang Molo, madamo nga salakyan padayon nga nagapark sa shoulder sang karsada. Ini ang gintutukan ni Julius Bilacaol. Pila pa lang kaadlaw ang nakaligat sang ginpalabot sang news team sa Iloilo City Transportation and Traffic Management Office ang problema sa malala nga illegal parking sa dalanon halin sa Boulevard Molo pakadto sa distrito sang Arevalo. Kaina sang aga, mahawa na ang magtimbang nga bahin sang Badiano Bridge, magluwas lang sa pila ka salakyan sa approach sini. Sa dalanon naman, wala sang on-road parking. Apang daw wala man sang agyan ang tawo tungod ang shoulder sang dalan, akupado, kalabanan sa mga ini, tricycle. Ang sitwasyon sang dalan ng perwisyo sa mga drivers and pasahero nga jeep. Bangod magutok, apektado ang kada sigon sa ila pagbiyahe. Gani, apektado man ang ila kita. Gudi-gudi may inay ang dalaga na isa kaya kung ano ka damo dahil isang pasahero hindi makadali ng balik. Sa Barangay Boulevard, wala man kuno nagakulang ang mga opisyal sa pagpahanumdom sa mga tag-iya sa mga salakyan. May mga sulat gani nga ginpadala sa mga ini nga mahimo sila tikitan sang TTMO. Apang hindi tanan ang nagasunod. May iban nga may mga parkingan man sila, ginabutamo sa may Muslim iban mo lagid. Ginpakigangutan sang news team si ICTTMO Head Oldarico Garbanzos kaangot sa sitwasyon. Apang wala ini nagpa-interview tungod yara siya sa bakasyon. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol, 1 Western Visayas.